hatag sa imo kagabi. Ang kulitay sa imo katuig pusoon. Langga ang magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalaguan pa ng mga papremyo ang nagahulab sa imo. Estoryahan ka, kaupod ang DJ na manalo pa sa tinapay pagkabe. DJ nga maanyag, kasubong sa inyo ng mga gabi. DJ Pretty. Kada Martes, kagawalas sa gabi, alas 7, alas 9, Facebook page. Dali na, istoryahan ka. Ang oras 88.1, Kadena FM Philippine Standard Time, alas 7:31 gabi. I guess I didn't try hard enough, but we could work this like a 9 to 5. But everyone is the same. Can we just Siguro ito siya kepada nasyonal sang rohas. Sa tamang sa mga kitulo probinsya sang ini. Udah siguro. Occidental, probinsya kang Antique, probinsya It-Aklan, probinsya sang Guimaras, Anas Paras, probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalawag man kita sa pagtamyo sa aton nga mga kalagad sa mga langga nato nga nakatutok na sa mga gabi. Happy viewing, especially sa mga nagtutok sa aton nga live streaming sa aton nga official Facebook page kag subong man sa aton nga official YouTube channel. May gabi sa inyo, di mga parte sa kalibutan kag sa Pilipinas. Hi! Hi! Papa!
subong na medyo may gamay nga hangin, lamig, oo. may medyo gamay nga lamig, kay ulan-ulan. Oo. Kag updan gid namon kamo tubtob sa katugtugan. Sa gihapon, nagapamati ka mo sa emergency broadcast sa 88.1 Kadar FM, pinaagi sa pagdumala sa Capiz Archdiocese and Social Action Center. Sa pangalan sa atong station broadcast team, sa atong nga overall chairman, His Eminence, Joseph Cardinal Advincula. Sa atong nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Ranflor. Atong program manager, Father Francisco Casado Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ibalya, sa aton nga mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Migning Wego, kagatang partner technical, alagad Maria Jean Lorene Balgos. Mga kaupod nyo naman sa mga gabi. Iring DJ nga mainit pa sa tinapay kag kape. DJ Yummy! Kagini naman ang DJ, nga kasing anyag sa inyong mga gabi. This is DJ Pretty. Para sa programang Indihon, para sa tanan. Bata ka man o konti gulag sa sining malinong kag malamig nga kagabihanon. Dan taka. May problema ka? Istoryahan ta. Saan ka? Saan ka pa kasi? Mahena ito eh, oh. Ito oh. Ayun. Yan mo dapat. Ayun. Oo. Pindot-pindot ng pag may time, oh. Pagitaon mo, kag dapat tama ang imo nga pagpindo. Okay kita sa live, daw may problema itong live, ah. Madali lang, gina-check namon mga kaalagad kung okay. Kalain. Medyo daw... Ay, sorry. Daw... Sabog, no? daw lata. Sabog ang atin yung live. Dahil lang ginawa lang Kaya iban nga nag-message siguro sa akin. Gina-fix pa naton. Oo. Anyway, sa walang natin mga kalagad. Hello, how are you? Are you fine? I'm fine, thank you. And we hope nga fine ka gidman langga sa din ka man nga bahin subong sang probinsya, sang tungsod Pilipinas, kag sang kalibutan, kung sa din ka man nga planeta. Sang spaceship. Para sa atin, makasagup sa atong garing aton nga signal. Bisan sa mabay sila, hindi ka na ko asamo. Kumusta ang mga itlog? Gina paambit sa community pantry, mga Mars. Nabalik na ihan. Ako na kapanghatag na bala sila sang leche flan. Siguro, nakatilaw na kami nagligan. Ay. Pero thank you so much, Gid, no, sa mga padayon nga nagasuporta sa mga community pantries. Yes! Kindness station naton diri sa probinsya kag Archdiocese of Capiz. Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Sa mga wala pa, bigyan na me. Pwede pa, habol-habol pa, no? Kay madamo sa gihapon sa aton nga mga kalagad, no, ang tawag sini nag-operate sa ilang mga community pantries or kindness station kag open man, no, para sa mga kalagad naton nga may bulawanon sa tagipusoon. Ang aton nga mga kaalagad man, no, dira sa yara sa mga lawod, nagapanakayon, ang iban yara sa sa gihapon mga trabaho, no? Kamusta ka mo? Kaya pa? Kaya pa, no? As long as aton nga motivation, no, ara gihapon. Kaya. Kung hindi kaya, anay. Pero pahuway mo lang Pahuway man. Ang ating nga topic nagligad, pahuway. Pahuway. Pero subong, medyo Luha masakit-sakit naman. Grabe, ah. Ano? Luha naman, ah. Oo. Luha naman. Ano ba lang mga ano? Ano ba lang mga times or memories niyo? Tama, may nagluha na ho? Ano ko no? Sir Dodoy Bilusilio. Iluha, yan ang aton nga live subong. Hay, anyway, amo ginayang kabuhi naton, no? Kung gusto man natin pasadyaw naton nga gabi subong.
damo man form actually sang luha, di ba? May masadya man. Yes, oo. May masubo man. Oo. May ara man duha nga Sa excitement, out of excitement. May luha man diba? nga gipilit mo lang. Oo, gipilit mo lang. May luha man nga nga inartista. Peke nga luha. Oo. Ang iba na tago nga luha. Nine, Diba? oo. Pero amo natin pagkailangan subong gabi mga kalagad kag ano to? Ako kapoy ka na. Simple lang pala. Okay. Walang gano mo natin nga topic ko sa mga gabi. At tinamad ka na pala. Kapoy mo tabla. Ano hindi mo nalatag mo? Hindi mo masyado alata, diba? Mayo man na makasandig kami diri, no? Oo, doon. Ano na yung bed, no? Ay, dadab. At tati makambal, tadi dapat kung ano ba? Tadi hay. The podcast. Dahil familiar ka sa podcast. Kung gusto ka mo na munggo mo na. Okay man, okay mataya naman na. Marami siya ganito. Kung may sandigan, mali mo ginapungkuan din, no? Isa sa kabuhi, takin ang lang, gini sa nandigan ka. Dako, gini nga bagay, may sandigan Kung sa ka. nandigan, matumba ka mo. Kisa tumba ka, ba't lagog? Diretso tana doon. Diretso tayo na doon. Pero marami, manggali ka kasandig ka, no? Oo, namin, no? Kakigay na rin sa pamati